Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Karon nga adlaw, Reports. Pizza 27 na Huwebes, tuig 2020, bulan sang Agosto. Ano ang mga balita kag isyo para karon nga adlaw? Ang palamagkutanon sang pumuluyo sa Bacolodnon, ano ang mga pila ka mahimo pagbulubaylo, mando, ekotibo para buwas nga adlaw Pizza 28, tubtob 31. Ang mando ehekutibo, numero 55, serye tuig 2020, nga ginpapanaog ni Mayor Bing Leonardia nagapalayag. Ang mando sa pagpatigayon sang COVID-19 mass testing sa idalom sang Oplan one time, big time. Ano ini? Isa ini ka-joint nga programa sang provincial government sang Negros Occidental. Kag pila ka mga nagapartisipar nga component cities kag mga municipalities. Ang ipatuman, 4 ka adlaw, no movement period. Halin buwas Agosto 28, tubtob Agosto 31. Ang mga importante nga bagay among aton talakayon. Mando ini, bangod sang pila ka mga kabangdanan sa to Agosto 6 kumadumduman si City Health Officer Dr. Carmila Hinsuli nag-report nga ang COVID-19 nga kaso nagasaka lang kag nagadamo ang positibo nagsaka 100% sa isa lang kasimana. Amo ini ang pipila ka mga kabangdanan nga magaupod kita sining 4 ka adlaw no movement. Bangod si Mayor Bing Leonardia sa poder niya nga ginhatag bilang mayor sa Bacolod, nagamando sa mga ahensya sang gobyerno. Bacolod IETF, Bacolod City Health Opisina, mga barangay kapitan, Barangay Health Emergency Response Team, subong man ang pila ka mga ahensya sang gobyerno nga amo ini sila ang magapanilag, magakadto kag magatudlo sa pila ka mga barangay kapurukan nga target sining one time big time nga programa. Ano ang mga opisyal kag sino ini sila ang magatrabaho sa 4 ka adlaw sining no movement policy sang syudad sa Bacolod. Magaupod ang opisina ni Vice Mayor Elcid Pamilaran bilang chairman sang IETF syudad sa Bacolod. Kag gindesignar nga task force commander sang mass testing program sang syudad. Ipasiguro
nga magakoordinar ang tanan nga ahensya sang gobyerno ang ila sini manpower sa pag-implementar sining one-time, big-time nga programa. Ang pila sini ka magapartisipar amo ang Action Team on Returning OFW, Action Team on Non-OFW Returning Residents, Action Team on Authorized Persons Outside of Residence. Subong man ang Quarantine Center Action Team kag iban nga mga task force, lokal nga mga empleyado kagamitan sa syudad sa Bacolod nga amo ang magatimbang agod mapatuman ining programa. Ari ang pila ka importante nga mga bagay. Sa dalom sang Section 3, time out no movement period. Durante sang one-time, big-time na programa, halin Agosto 28, Tob 31, sino lang ang makahulag kag sino ang ginadilian sa sining apat ka adlaw, 28-31. Ang ginapanugutan lang amo ang nagabiyahe sa mga pagkaon, kargo, labi na gid ang mga kinahanglanon nga nga komunidad kag produkto. Ikaduha nga ginapanugutan ang kaso medikal nga nagakinahanglan pagbulong, terapi kag health facility sang syudad. Ikatatlo, ang mga pumuluyo sa Bacolod nga testingan sang among mass testing program. Pwede sila makapatisting. Subong man ang opisyal sa National Agency kag Commission upod na dire ang Judiciary, Bacolod City, ang Province of Negros Occidental, upod na ang mga LGO sa dalom sang among jurisdiksyon. Sino pagid ang pwede? Mga empleyado sang gobyerno, probinsya sang Negros Occidental kag iban nga mga LGO nga maga-deliver sang kinahanglan nga serbisyo sa syudad sa Bacolod, labi na gid may angot sa mass testing nga programa. Ang magaserbe quarantine or isolation facilities sa syudad, mga empleyado sang korte, subong man ang nagatrabaho sa ila opisina. Sino pagid ang panugutan? Personnel sang national government agencies nga maga-deliver sang importante nga serbisyo. Ang Philippine National Police, Force Multiplier, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management, kag iban pa. Ano pagid? Medical frontliner, health worker sa mga LGO sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Sino pagid? Driver sa public transportation, mga gin-isyuhan sang franchise sang LTFRB, mga taxi niyo for hire, mga tricycad nga nagalibot sa syudad sang Bacolod. Driver sang mga kompanya nga nagaserbisyo sa mga empleyado. Media practitioners kag mga printer sa mga pamantalaan. Private security guards nga kinahanglan mag-report sila trabaho. Mga pare, mga ministro sang mga sikta nga nagahatag sang pila ka mga misa kag pila ka mga sakramento. Personnel nga kinahanglan mag-report sa mga funeral homes kag crematoriums. Personnel nga kinahanglan mag-report sila trabaho sa mga restaurant, establishment. Pero limitado lang, take-out lang. Hindi ka mo pwede kakaon sa sulod sang among mga kalanan. Personnel sa mga hotel, pension houses, kag iban nga mga accommodation facilities nga naga-serve sa quarantine facilities sa mga returning residents sang syudad kag iban nga mga LGO sa Negros Occidental. Amo ini sila ang ginapahanugutan lang nga makagwa sa ila puluyan. Ari pagid importante ni negosyo, ha? Ang negosyo
ang negosyo kinahanglan magasira. Agosto 28, Tubtob 31, Biyernes, Tubtob Lunes, magluwas lang sa merkado publiko sang syudad sa Bacolod nga magasira. Agosto 28, Tubtob 30, Biyernes, Tubtob Domingo. Amo ini ang mga pila ka mga importante nga mga bagay nga hindi kamo dali-dali makagwa kung wala kamo naapid sa among mando sang syudad sang Bacolod. Kinalan tumanon ini. Kag ang importante nga may ara ini sang ginabutang nga mga bantay, mga checkpoint sa syudad sang Bacolod para nga ma-implementar sa gusto ang among 4 ka adlaw nga no movement. Amo ini ang pila ka mga importante nga kaundan sang Executive Order number 55 sang syudad sa Bacolod ni Mayor Bing Leonardia. So klaro ha? Klaro ang pila ka mga pagsulundan para nga hindi kita magsalangisag. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Radio Philippine Standard Time, las 6:53. May pila ka mga text message tawag sa telepono dire. Sa aton telepono, klarifikasyon lang. Nagapanag-iyasang mga restaurant. Siling ko ang personnel nga kinahanglan mag-report, no? Sa restaurant, mga establishmento bala nga ginakalan-an, pwede ka-report, pero ang restaurant o kung kalan-an, pwede lang kamo makaserbisyo, delivery, kag take-out. Klaro? Hindi kamo makapakaon sa sulod sang inyo kalan-an. Para bla klaro, no? Pila diri ka mga negosyante ga panawag kon bala pwede sila kabukas pwede. Pero sana siling delivery kag take out lang. Klaro? Okay. Ang mga personnel sa hotel, pension houses nga nagaukomodar bala sa quarantine facilities for returning residents sang syudad kag iban nga mga LGO sa Negros Occidental, pwede kamo. Kay kamo ang nagaatipan sa quarantine facility sang mga nagaalabot nga mga OFW kag iban naton nga mga utod sa iban nga mga kaprobinsyahanan kag syudad. Klaro na? Na ulo at hagana ang pila naton ka mga utod nga sige dire panawag para maatagan ang ilang negosyo kag subuman ang ila sini ginatrabahuan. Klaro ha? Klaro ang isa ka mando sang syudad sang Bacolod. Ari pagid, ano ang matabo kung gabiyahe sila? Kung nagabiyahe kamo, halin sa norte, south, east of Negros Occidental, upod na mga biyahe sa kadagatan
ang time out no movement period ginaobserbahan. Halin, Agosto 28, Tubtob 31. Agod nga makabulig ini, mapunggan ang movement sang mga kauturan naton sa sulod man sang syudad kag sagwa sang syudad sa Bacolod. Klaro? Action Radio Philippine Standard Time Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panlalaki. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag Handura. Philippine Standard Time, Las 7, para sa kumplito nga management sa inyo Liberty Talks Patian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020. City Uno, hindi ta kahalini sa pamangkoto. Kadamo sa pamangkot, unahon tani. Sa among mando sang syudad sa Bacolod, ang mga negosyo nga wala na apid sa ginhatag sang syudad sa Bacolod nga pwede lang makaoperar, kinahanglan magsira kamo, hindi kamo pwede kabukas. Ano ini? Halin Agosto 28, Tubtob 31, Lunes hasta o kon Biyernes hasta Lunes, magluwas lang. Ha? Klaro ha? Sa pamangkot, magluwas lang nga ang mga public market sa syudad sa Bacolod masira Agosto 28, Tubtob 30, Biyernes, Tubtob, Domingo. Ari pagid ka pamangkot. Nyati kamusta ya? Ang mga call center wala mabutang atag. Kon bala ang mga call center tugutan nga magbukas pero may ari. Personnel nga kinahanglan mag-report sa trabaho, negosyo kag mga industriya nga classified under Category 1. Ini tagon ta pa ni. Kung bala, nadala ang call center nga pwede. Kaysa pagpamatsyag ko daw, pwede guro, no? Kay mati, alang-alang mo na sirhan ang mga call center. Dako ina nga negosyo dire sa syudad sa Bacolod. Klaro talang ni, no? Kay wala gidya specific na butang mo. Kung kamusta ang mga call center. Posible, karon dugay-dugay, sa mga programa sa Aksyon Radio ipatag ta na. Tawgan ta ang syudad sa Bacolod, tawgan ta ang alkalde sa syudad sa Bacolod, ipatag para nga specific gid bala kamusta ya ang mga call center. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7:04 na, mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
wala sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 8 na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, luwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,